Sampay, Dolphin, sampay. May hagdan ka na. May hagdan ka na. Hagdan. Di ko kasaka. Nakabati ka na sa GCville sa Cadiz. Hindi yan Sirena ha, kundi ang GC as in letter G and letter C, abbreviation for Giant Clam and Ville, short for Village. Lakata, lagaw ta sa Giant Clam Village sa Cadiz City. Ang isla sa Lakawon ay isa sa mga top tourist destinations sa Negros Occidental kag Cadiz City. Isa ka private island nga napalibutan sa white sand kag matinawang tubig, pang family kag barkada bonding. Makonsider siya nga isa sa mga mapabugal sa Cadiz City, pero sa sinikid lamang may nadiskubrihan ang LGU sa Cadiz nga isa pagid ka mapabugal nga area malapit lang sa isla sa Lakawon. Kung low tide, malakat mo lang, pero kung high tide, masakay ka sa bangka. Ini ang Giant Clam Village o ang GCville. May ara na sa karon sa glass boat ang LGU nga intended para diri. Maka-accommodate ini sang 20 ka tawo. May pulungkuan kag sa tunga fiberglass para makita mo kung ano ang yara sa idalom. Suwak sa mga wala nagalangoy o kung hindi gusto magsalom. Kay gikan sa imong pulungkuan, chill ka lang kag latawon mo ang view sa idalom. Sugod sa sini, ang ka-chairman sadto sang Lakawon nga si Yenyen Osorio. Kada may bakanteng oras, ginatipon niya ang mga clams nga iyan nagkakakita. Hadi sa tatlo, nakatipon siya sang 200 kag ginplaster niya nga do parehas lang nga yara sila sa isa ka village. Decide ko nga nang makulek bala nakita kami nga may buhi mo. So ginkuha namon, nag-start kami with it. Tatlo lang kabilog. So samtang nga panginhas. Everyday may mara isa, duwa kami may makuha. So ginabutan na namon sa likod namon dampi bala. So every time nga gidres sa kahon namon ginalantaw namon bala. So nagtime nga nagdamo na sila, nagdamo naman ila nga color. Nawad anjas ang ubra bangod sa pandemic, pero antes magpauli sa Sara Iloilo, hintugyan niya ini sa LGU. Pero nakita sang lokal nga panguluan sa Cadiz kung ano siya ka-passionate sa clams. Gani, gintagaan siya sa trabaho. Siya na ang caretaker sa clams. This Clam Village is something na the research naman to wala pa nis bilog ng Pilipinas, so let's concentrate on this. And we will be looking, we're looking into the possibility na mabutang ta sang kwan, sang parang tour. Okay. Halin sa tatlo nga naging 200 subong 2050 na. Gani, nakita sang LGU ang oportunidad nga mahimo ini bilang isa man ka tourist destination sa Cadiz City. Gidala kami mismo ni Mayor Baning Escalante sa site.
Kung adventurous ka kag kabalo ka maglangoy, pwede ka magsalong kag mag-enjoy sa view sa idalom sang dagat. Wala labot sa clams, may mga seahorses, one kag clownfish. Sa sininga 1.3 hectares nga protected area. Nanaog na kami. Matapos magpanaog, ang problema ko kay hindi na ako kasaka balik sa glass boat. Wala labot sa kabugaton ko. Dislocated ang akon nga baga gani hindi makapamwersa. Piyak ko pagdagan no? Life jacket, pero maglutaw. Ito sa tiyang dito. Sa tubangi wala ilis eh. Wala agdanan. Or... Ano? Di pulo nga nakatawo yung kinangunan sa imo matindi. Ang ilis sila ba di ba? Basta may go kami. Merkado na. Willing naman lang Kuya Tani magpaguyod sa baruto galing hindi mapasagot ang nagadala kay delikado ko no. Ang bantay dagat wala man sa hagdanan para sa akon. So ang problema sa tanan, paano ko makasaka balik sa baruto kay wala may makadala sa akon kag hindi ko makapamwersa. Sampay dolphin ng sampay. May hagdan ka na. May hagdan ka na. Di ko kasaka. Silinggani nila kung gusto may paraan. Mayo lang. Naga-jet ski ang bata ni Mayor nga si Jay. Gogro, before? Karo na. Kaya Meg. Yan! Ayun! Ayun! Yan! Hoy, wala ko yung nag-imuhimo senaryo para makasakay sa jet ski ha. Tuod gid niya. Nakasakay gid man ko sa jet ski pero dinirescue pa ko sa dagat. Dili naman mapamatud-an nga ang conflict kung kisa, pwede mo mahimong opportunity. Yes, nakaangkas gid man ko sa jet ski ba. Salamat, Jay. Pero kung low tide, pwede mo initanan malantaw nga nagalakat lang sa baybay. Kami mga dalan nga ginhimo ang team ni Yen Yen sa GCville. Ruyag pagid karon sang LGU nga palaparon ang protected area para masalbar pa kung ano ang mayara sa idalom sang baybayon. So pwede ka na subong ka-relax sa lakawon, mag-enjoy sa view sang GCville, kag magpakabusog sa nanari-sari nga mga seafood kag shells nga sarang makita sa Cadiz City. Kung luyag mo mag-tour sa GCville, makigangot lang sa tourism office sa Cadiz City o kung mismo sa LGU.
Ambot sa maka-enjoy ka na, maka-relax ka na diri sa may Lakawan Island, subong pwede mo pa ma-enjoy kag ma-appreciate ang katahom sa ilang mga giant clams sa ilang GCville. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Diruming, i-follow nga mo nga Facebook page kag YouTube channel Digicast Negros. Ululubog yun sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping Diruming.